kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pila ka mga lugar sa Bacolod ang ginbaha kay nasangaga sa pagbunok sang ulan. Isa na diri ang sa may Purok Mar sa Barangay Singkang Airport. May pila ka mga residente nga kinahanglan pa nga i-rescue bangod wala makahingagaw sa pagbiya sa ilang balay. May report si Romeo Subaldo. Amo sinikakusog sang tubig sa idalom sang Taytay sa may kilid sang Lechonan sa Singkang Airport sa Bacolod kay inasang aga. Lapit na mag-awas sa dalan ang tubig sa suba. Sa mismo gwa sa Gaisano City Mall, daw nangin dagat. Kada may salakyan o contract nga malabay, daw nagabalud ang tubig. Ang inigatigulang nga lalaki, ginambalan sa iya nga mga kaigod nga magbiya na sa kilid sang suba, kaya nagadalom ang tubig, pero okay lang siya kuno. Mas saka na siguro dapat na yan eh. Kaya ito pag-iwa nga asawa ko ba? Sa baba to? Hindi na? Basta hindi takapakot galing? Naghupa na eh? Sa kangina din na stand tubig aw? Kasaka da? Ang yaabi misis kag anak nga babae nabilin sa ibabaw sa katop sa ilang balay. Ginaukay niya ang nagasupon nga mga basura sa kilid sang suba, kung hindi kahoy, plastic bottles kag styrofoam, ang kalasala nga mga basura sa idalom sang Taytay. Ang ini nga babae nagatiniil kag nagakurog, wala na siya makasuksok sang simagol. Naghingagaw na siya gwa kay tagaliog na ang tubig sa ilang nga balay. Ipagalina mo niya sa balay, diri na sa ang tubig sa liog ko. Oo, tapos nagwa na lang kami nga tatlo sang isa ko kabata kag sang bana ko. Manasig kuno nga nagsaka ang tubig baha, pensar anay nila hindi na magsaka ang tubig. Nag-inabot ang mga rescuers sa Bureau of Fire Protection, naghingagaw butang sa lubid para mapang isa-isa kuha ang nabilin ng mga taong sa sulod. Ang ini nga lalaki nagasala. Halin siya sa trabaho, ginbalikan niya ang iyang misis kag anak nga na-trap sa sulod sa ilang nga balay. Dali sir, sir? Kaya nalabot na to ilang sir? Di ka kontak ka pa siya, wala na? Bago lang git. Tinang bali ha? Nalabot na tong tubig, isaka na gani. Sinidyo Banaag, isa ka youth leader sa Purok, ginlangoy ang baha. May nagabusong, may senior citizen, kag may kabataan nga nabilin sa sulod sa ilang nga balay. Nagdesisyon na lang siya nga itugyan na lang sa rescuers ang pagkuha sa iyang mga himata kay delikado na katama. Pangod ko, isa ka 6 years old. Gagangapon niya lola. Apat. 76 years old. Pag may arato sila mga lalaki nga nabilin. Ako nag-try lang ko digwa para kato ko na lang din si mama. Okay naman sa. Kaya ako kabalo mo ka maglangoy mo. Ang iya kaingod balay nagtulo ang luha sa ginpahibalo niya nga ang ila balay atop na lang ang kitaon. Sa amon gid balang ato ko ay nagit. Nalapawa? May nalapawa na to ne? Oo, nalapawan na itong balay. Sa nimigad, bala. Ang ating dalawang nalapawan. Ang amon lang wala. Hindi nga mo ba nalabot ko ray? Para yung mga bata. Ano ma? Sino to bilin sa balay mo? Oy, ang iya mga kadwa rin makadwa ng tanan. Balay mo lang ibigay mo na ka. Suno kay Margie Montaño, July 22, 2017, amuman sini ang natabo. Nagsaka ang tubig sa suba, ginbaha sila gani, nagbiya man sila sa ilang nga mga balay. Siya lapaw sa akong ulo. Lapaw na sa ulo, gitang tubig. Galing kay nagkakabit ako sa iya. Diog na asta. Tapos nagito gay pagwa nyo lang, nagsaka, nagid. Nagsaka nagit. Iban wala nakagwa. Oo, ito trap. Pati hinuptanan bitbit man sa mga residente, mga motor, refrigerator, kag iban pang appliances ilagin pang salbar. Sa tubang sa mall, may lamesa, pulungkuan kaguba nga ref nga nagalutaw sa baha. Sa tunga sang dalan niya ginbaha, may na-stranded pa nga armored vehicle, may unod pa nga kwarta, gani ginhingagaw rescue. Ginpahibalo ang mga residente nga alas 3 ang hapon, may high tide gani, dapat ang tanan magbiya sa ilang mga balay. Pero na tao ba? Oo, so dapat mga temprano pa makagwa na ta. Dapat mag-autanan, sir. Magbaon na tanan. Las 12:30, nag-amat-amat tahaw ang baha. Ang mga matagas nga mga salakyan, nakaamat-amat na tabok sa highway. Ginabisuhan ang mga residente nga kung mahimo, magbiya lang anay sa ilang mga balay kay hindi mapaktan ang hinali nga pag-uubos ng ulan.